Yes, no, sa aton sini nga pagpanumbalik, no, pasensya kay medyo ano aton sa internet sa gihapon kami ang inyong mga Ilonggo Caps, Police Corporal Erwin Magarso. Kag ako naman si Police Lieutenant Maria Fe Tupas Umiten, no? Aton, yes. Hindi malikawan. Gani, Ang ma'am. technical glitch sa subong nga chimpo, no? So sa aton sini nga pag-recap ang aton sini nga headlines, no, sa subong aga nga idulong naton sini nga mga updates and accomplishments sa inyong sini mga kapulisan diri sa probinsya sa Iloilo. Na-mention naton kaginano 44,1 persons ang natigayon nga madakpan, no, sa inyong sini nga mga Ilonggo Caps umalin sang Lunes tubtob kahapon nga adlaw, no, kag including din diri ang pila sini ka mga most wanted persons in a municipal and provincial level, no, kag mayaraman kita na recover sini nga mga firearms, no, mga armas utang sa aton sini nga kampanya nga Uplan Tikal o Kuntukhang kontra armas tutang. Kag of course, no, mag-aatama kita sa mga tips, no, sa aton sining preparasyon sa sining magasulod sining tropical cyclone na Odette, no, ining ginabulaba or pabutyag, no, sa aton sining mga pag-asa, no, nga magasulod na sa subong adlaw tob Biyernes, no. So aton sining magata kita sang mga tips agod nga preparahan ining pagsulod sang pinakabaskog man kuno nga bagyo diri sa aton sining isla, no, kag sa sining or sa aton nga probinsya. Yes, sa liwat, happy watching kay Sir Danny Agpalo, kay Ma'am Nova Sumagaysay, kag sa tanan-tanan naton nga mga OFW nga mga Ilonggos. Happy watching. Please don't forget to share our live sa aton 31 mil tanan nga mga followers. Thank you so much. Kag syempre sa liwat ang atong 43 ka mga police stations, kag duwa ka mobile force companies. Syempre si Tatay Joe Totanes, kag ang aton nga mga Cholos Boys, kag si Sir Chris Totanes dira sa Kagbang Uton. Happy watching po. Yes, no, kag sa tanan ng mga bago naton nga mga followers kag viewers nga nakatutok diri sa aton nga programa sa aton sining official page, no, ang Iloilo Police Provincial Office. Thank you so much, Gid. Kag padayonon sa pag-share, no, sa aton sining nga mga programs diri, kag keep on sharing and liking sa aton sining nga mga programs diri sa IPPO. Kag sa dugang naton nga headlines, ma'am, no, may araman nga dira sa Banwas ang Liganes, no, isa sining ka principal ang ginaaresto, no, sa aton sining mga kapulisan is because nga nagpinalupok, no, sa eskwelahan, no, kag probably, no, paltik yung armas nga gingamit sang sining manunodlo, no, kag may araman kita nga COVID case update gikan sa Provincial Health Office, no, nga medyo nalipay kita is because nga naganumbo-numbo na ang kaso sang COVID diri sa aton sining probinsya. Kag pasiplatan man naton ining kampanya naton kontra sa insurgency diri sa probinsya sang Iloilo kag sa diri sa Panay. Yes, so happy watching ang bali Sir Danny Agpalo, na-cut off ang inyong signal ugan, sir. Please halong tanan sa typhoon kabay nga hindi lang mabaskog, please, no. Dungan kita magpangamuyo nga tanan wala lang gid masyado gisang may maapektuhan sini. Sa mga detalye sa atong mga balita dito sa Liganes MPS kahapon, no, ang butong mention naton ang aton subject, no, nga isa ka principal na dakpan kahapon kay nagpinalupok ini siya dito sa Ginubatan Elementary School, no. Isa ni siya ka nakuha sini nga ebidensya sa iya, isang 357 caliber revolver, no. Ini siya pag magapangatubang sang kaso nga pagbayular sa Republic Act 10591 or ining illegal possession of firearm, no. So Yes. nga adlaw expect naton i-inquest na ini si sir. Yes, no, kag sa dugang man naton sing balita, no, ining kahapo or sang Monday nga mga updates, no, nga kon sini nga paghatag sang Lunes, no, isa man sini ka wanted person ang natigayon nga madakpan sang Dingli Municipal Police Station kag ining persona nga kagangalan kay Elmer Gomez, no, 33 anyos, kag ini siya ang wanted, no, sa kaso sini nga pagpangawat. No, congratulations. Congratulations sa Dingli Municipal Police Station. Congratulations man dito sa Limujan MPS, isa ka top 3 most wanted person ang ilan na tigayon nga mahadakop kahapon sa persona ni Jessie Perto Galera Escanio, no? Congratulations sa kaso ni siya nga Republic Act ano ni siya 7610, no, anti-child abuse. Child abuse. May ari ini siya nga 80,000 nga bail recommended sa iya. Once again, dira sa Alimijan MPS sa pagpanguna sang ilang nga Chief of Police Police Major Solian Domingo kag sang iya deputy dira nga si Lieutenant Chrysler John Ledesma. Congratulations. Yes, congratulations, Ged. Kag congratulations man sa Tubungan Municipal Police Station tungod nga natigayon sila nga na-convince nila, no, ang isa sini ka communist terrorist group member, no, ini sang Lunes, no, kag ini siya ang wanted sini sa kaso sini nga frustrated murder kag attempted murder, no, kag may piyansa ini siya nga 120 mil
kag natigayon na ining mabuligan or masis ang aton sining nga kapulisan dira sa banwasang tubungan ining 36 anyos nga miyembro sang CTG ka nga wanted. Congratulations to Tubungan Municipal Police Station. Sa bahay naman sa Miagao MPS, isa pagid ka top 3 most wanted person ang nadakpan kahapon. Amo ini siya si Nicolas Nueva Cubita e Perares, no? Sa kaso naman ni siya nga rape, kag syempre wala ni nga bail recommended para sa iya. So dira liwat sa Miagao MPS, congratulations. Kag congratulations man sa Nailao Municipal Police Station tungod nga tigayon na nila man madakop ni ning isa ka wanted nga nagahingalan kay Gerson Bolivar, 36 anyos, kag wanted ini siya sa kaso sini nga frustrated homicide kag may 72,000 pesos nga piyansa. Once again, congratulations sa Nailao Municipal Police Station. Sa bahay naman sa Igmaras MPS, isa man ka wanted person ang nadakpan, no, sa kaso ni siyang attempted homicide, kami ari ini siyang nga 12,000 pesos nga bail recommended sa iya. Ini siya amo si Allen Jocampo Iis Camillian. So dira sa Igbaras MPS sa pagpanguna sang ila dira nga Acting Chief of Police Lieutenant Rodel Pasion kag sa mga personnel sang Igbaras MPS, congratulations. Kag congratulations man sa Oton Municipal Police Station. Apat ini ka wanted ang ila sini nga nadakpan no sang Lunes, no, kag isa diri no si Renato Flores, no, 67 anyos, no, isa na ka senior citizen, kag wanted ini siya sa illegal nga sugal, no, kon ining cockfighting law, no, sa pagbilar sang PD 1602 o kon illegal nga sugal, kag ini siya may piyansa nga 30,000 pesos. Once again, congratulations sa Oton Municipal Police Station. Ang aton MPS, ang aton naman nga instansya MPS sa pagpanguna ni Lieutenant Jobert C. A.S. Amado, no, nakadakop sila kahapon sang isa ka wanted person sa persona ni Erwin Rojo E. Velasco alias Winwin. Sa kaso naman ni siya nga pagbayular sang Republic Act 9262 kag may-ari ini siya nga 72,000 nga bail recommended. Dira sa instansya MPS, congratulations. Congratulations man sa Labunao Municipal Police Station kung nga naka-recover ini sila sang or may nag-turnover sang ila sini sa ila, no, sa residente, no, sang isa sini ka barangay, no, dira sa banwasang Labunao, isa ka 57 anyos nga nag-surrender, no, sang isa sini ka firearm nga wala sang bala ining kalibre 22 kag gi-receive no sang aton sini nga Labunao Municipal Police Station. Congratulations once again Labunao MPS. Nadira naman sa bahay sang Pavia MPS sa pagpanguna sang ilang nga Chief of Police, Police Major Rolando Aranyo kag sang iyang Deputy Chief of Police, Lieutenant Soviet Torre, nakadakop man sila sang isa ka wanted person, babayi ini siya. No, si Emeline Dapugong Ikabanias, no, sa kaso naman ni siya nga estafa, kag may-ari ini siya nga 56,000 nga bail recommended sa iya. Dira liwat sa Pavia MPS, congratulations. Kaga congratulations man sa San Miguel Municipal Police Station tungod nga nakadakop man ni sila sang isa sini ka 51 anyos nga wanted, no, ginkilala kay Pilipinas Salvilla, kag ini siya ang wanted sa kaso sini nga pagpangawat o kon qualified theft, no, kag may piyansa man ini siya nga 80,000 pesos. No, kag dito naman sa bayan San Barutak Viejo MPS, congratulations kay limagid ka wanted person sang illegal logging. Nadakpan sining aton Barutak Viejo sa pagpanguna ni Police Major Ken Albert Lipsha, no, nadakpan ining si Kent June de la Cruz Ibareto, Jimmy Katikesta, ini si Lauren Bulagaw, si Regan Cadiz Ipaklibar, kag ining si Joman Barreto E. Cortez. Sa kaso naman ni siya nga violation of 10593 o kung illegal logging. Congratulations dira sa Barutak Viejo MPS. Congratulations Barutak Viejo MPS, kag congratulations man sa Barutak Nuevo, no, kung may Barutak Viejo may araman nga accomplishment ang Barutak Nuevo MPS nga kung sa na naka-recover ni sila sang isa sini ka fragmentation hand grenade o kung granada dira sa barangay poblasyon, no, barangay Tabok Suba rather, no, Barutak Nuevo Iloilo, kag yara na no sa posisyon sa aton sini nga kapulisan dira sa banwasang Barutak Nuevo ining MK2 fragment hand grenade nga na-recover dira sa isa sini ka barangay o kon barangay Tabok Suba, Barutak Nuevo Iloilo. Congratulations once again Barutak Nuevo MPS. Sa bahay naman sang Carles MPS, isa man ka wanted person ang nadakpan kahapon, ini si Darly Bensurto E. de la Cruz alias Tuto, no? Sa kaso naman ini siya nga frustrated homicide, kag may-ari ini siya nga 72,000 nga bail recommended sa iya. Sa Carles MPS, congratulations.
Congratulations man dira sa banwasang Santa Barbara o kung Santa Barbara MPS nga nakadako pini sila sang duwa sini ka wanted person. Ini ang isagin kilala kay Jeter John Osorio no kag ini siyang wanted sa kaso sini nga child abuse kag may 80,000 pesos nga piyansa kag ang isa pagid ka wanted gin kilala kay John Christian Silonar 21 anyos kag wanted man no sa kaso sini nga child abuse no kag 80,000 pesos man ang recommended bail para sa temporaryo nga kailwayan sining duwa sini ka sospitsado. Yes, dito naman sa Dumangas MPS, nakadako pan sila sang isa ka wanted person kahapon sa persona ni Jose Ramonet Trance E. Herrera, no? Sa kaso naman ini siya nga robbery with force upon things. Kag may-ari ini siya nga 2,000 pesos nga bail recommended para sa iya. So once again, dira sa Dumangas MPS, congratulations. Congratulations man dira sa Ahoy MPS no. Naka-arresto man sila sang isa sini ka wanted person nga nakaingalan kay Riz Julito 30 anyos no kag ini siya ang wanted no sa kaso sini nga illegal fishing kag may recommended bail no sa iya sini temporaryo nga kilwayan nga 5,000 pesos. No, dira naman sa baysang Dueñas MPS, isa man ka wanted person ang nadakpan sa persona ni JV Paclibar E. Paril sa kaso ni siyang attempted homicide. Kag may-ari nga 36,000 nga bail recommended sa iya. Dira sa Chief of Police ang Dueñas MPS sa pagpangunan ni Police Major Jose Ray Pabalan, congratulations. Congratulations and good morning Sir Pabalan. And of course no ang Kalinog MPS hindi man mo polihin no mayara man sila nga arestado nga isa sini ka wanted nga nagaingalan kay Arthur Canha 54 anyos kag ini siya ang wanted sa kaso sini nga attempted murder kag 120,000 pesos ang recommended bail para sa temporaryo nga kilwayan sa sini nga wanted person. Ang Kabatuan MPS nakadakaw pan kahapon isa ka wanted person sa persona ni Cheryl Dampog Ipilyarka sa kaso nga qualified theft, no? Dira sa Kabatuan MPS, once again congratulations. Congratulations Kabatuan MPS kag congratulations man liwat no dira sa Banwasang Oton no, ang Oton Municipal Police Station nga nakatigayon na naman nga makadakop ng pagid no sang isa sini ka wanted person ikatatlo na nilang wanted person nga nadakpan sang Lunes nga adlaw ining si Filomena Sarabia no 59 anyos kag ini siya ang wanted sini sa kaso nga social security law no probably no ining paglapas no sang ining way kay baka gabayan sa mga benepisyo ma'am sang imo sini nga tinawo no kag recommended bail sa sini nga yang kaso is 72,000 pesos. So congratulations once again Oton MPS. Dira naman sa sang Sara MPS nakadakop man sila kahapon sang isa ka wanted person nga si Arman de la Cruz E. Islana. Sa kaso naman ni siya nga rape no dira sa Sara MPS sa pagpangunan ni Police Major Jose Nemias Pamplona. Pag siyempre, joint operation ini siya sang 2nd IPMFC sa pagpangunan ni Police Lieutenant Colonel Elmer S. Magbanwa. Congratulations! Congratulations sa 2nd Iloilo Provincial Mobile Force Company. Congratulations man dara sa Anilao Municipal Police Station nga nakadakopan sila sang isa sini ka wanted person in the person of E.D. Bolivar. 32 anyos kag ini siya ang wanted sa kaso sini nga frustrated murder kag may 72,000 pesos nga piyansa para sa iya sini nga temporaryo nga kailwayan. Duga nga balita pagid sa Sara MPS nakadakopan sila sang isa ka wanted person nga si RJ Demandante e Diciembre, no? Sa sala naman ni siya nga slight physical injury kag isa pagid ka nagvoluntary man sa ila kahapon ining si Patrick Alcantara Arcosa no kanami lang kay wala ni siya nagahulat nga dakpo nagvoluntary surrender ini siya sa sala naman ini siya nga reckless imprudence resulting to homicide no kag reckless imprudence resulting to serious physical injury. So dira sa Sara MPS, congratulations. Congratulations man dira sa Banwasang Balasan ang Balasan Municipal Police Station tungod nga may naaresto man sila no isa sini ka wanted person or top 7 no most wanted person in municipal level no ining wanted nagingalan kay Julius Bulanon Jr. 31 anyos kag wanted ini siya sa kaso sining or top 7 most wanted no person no sa kaso sining ang iya sining kaso is murder no so that's why nga wala sang piyansa kag dokumentarang korte para sa iya sining temporaryo nga kahilwayan. No, dito naman sa bahin sang Haniway MPS, isa ka loose firearm ang gin-surrender, isa ni sa ka unit nga 38
no? Kalibre 38 ni siyang ging turnover dito sa aton haniway MPS kahapon. Congratulations. Congratulations man dira sa Banwasang Leon kay may na-recover man sila nga isa sini ka armas utang no ining armas isa ka homemade or paltek sini nga di 12 no nga na-recover sang Leon MPS nga gin-turnover sang isa sini ka 48 anyos nga residente sang Barangay Capalya Avenue, Leon, Iloilo. So once again, Banwasang Leon o Colonel Leon MPS, congratulations. Sa bahay naman sa Madyangan MPS, isa man kalos firearm maging turnover digto isa pagid kalibre 38. Congratulations Madyangan MPS. Congratulations man sa Tigbawan Municipal Police Station no. Tungod nga isa man sini ka wanted person, ang ila sini nga na-aresto nining si Christian Paul Tuong Tijero no, 26 anyos, kaga residente sang Napnapan Sur, Tigbawan, Iloilo. Congratulations once again Tigbawan MPS. Kagsabay naman sa Lambunaw MPS, isa man ka 12 gauge shotgun ang turnover dito sa ila. Congratulations Lambunaw MPS. Congratulations man liwats no, pangapat sining wanted person nga nadakop sang Uton MPS sang Lunes ining wanted no kilala kay Romy Espia nga residente sang barangay Tagbaksor, Uton, Iloilo. Congratulations once again Uton MPS. Alright. Kaga may ari pa kitang nabili no sa liwat no sa Sara no may nadakpan man ni sila nga wanted sang Lunes no ining persona no ining wanted person nga kilala kay Roel Nisi no E. Constantino 29 anyos sa barangay Malapaya, Sara, Iloilo. Once again congratulations Sara MPS no. Kag dra sa Banwa naman sa Kaniway, orang Kaniway MPS no sang Lunes may ara pagid sila nga naresto isa ka wanted person ining sa ngalan ni Ricardo Consomo 24 anyos, kag residente no sa barangay Bungol, Haniway, Iloilo. Kag subong man ang Lambunaw Municipal Police Station nakadakop man sang wanted no ining sang Lunes, nagingalan kay Lolito Lego no nga residente sang barangay nga Pututan, Iloilo, nadakpan dra sa Lambunaw. Congratulations once again Lambunaw. Kag of course no sa Banwasang Carles no isa man sini ka wanted person ang ila sini nga nadakpan no sang Lunes ining wanted kilala kay John Mark Ulaira no 22 anyos nga residente sang barangay Dayhagan, Carles, Iloilo. Kag sa Banwa naman sa Concepcion no sa uli naton sing balita isa man sini ka wanted person na nadakpan sang Concepcion Municipal Police Station sang Lunes ining wanted din kilala kay Isidro Labrador no kag ini siya ang wanted sa kaso nga 3 counts of rape no kag wala sang piyansa nga girekomendar ang korte para sa iya sini temporaryo nga kilwayan. Once again congratulations sa Concepcion MPS no. So mo atong mga balita no aton si mga dulong ang accomplishments ang inyong sini nga kapulisan no malin sang Lunes tob kahapon nga adlaw no nga which is nga intensify naton aton sini mga kampanya kontra sa pagpangsikop sa mga wanted persons kag pang-recover no sa mga armas utang diri sa probinsya sa Iloilo. Congratulations sa aton 43 ka mga police stations, pagduwa ka mobile force companies no. Yes. Ano ni buwas pagid bantayan nyo damo-damo pagid ning masikop sang aton mga Ilonggo Cops no. Kaga mo na bala kita na ginano naton mamang kampanya naton, that's why nga gina-intensify ginaton ang kampanya naton sa sining mga armas utang. Ang una-una gid mga armas utang pagini. That's why nga ning mga wanted persons no halos kalabanan sa mga violation nila is ang pagupot sa mga illegal nga armas utang, ang iba nakapatay kag nakatiro no kag patay no. That's why nga padayon ang kampanya sang inyo sining mga low-caps ining oplantikal na to no kun tukhang kontra armas utang tungod nga makaresulta lang man ini sang hindi manami no sang inyo sining pagpangabuhi no sa bilang individual man kag subong man sa inyo sining pamilya. Especially sa subong nga December hindi gid miskan ano pa nga panawagan nga hindi ka mo anay mag-inom-inom da. Hindi gid malikawan no nga inom gid pagkatapos especially pagkatapos magtrabaho pero dapat control nyo inyong kagalingon. Kag kumerak mo da ginahuptan nga mga armas, better nga i-turn over nyo na lang ina. Kung malayo sa inyo ang police station, pwede nyo na i-turn over sa inyong mga barangay officials or dira sa private person or private individual nga ginasaligan ninyo, no? Kaina sila mag-coordinate lang sa atong police station para i-turn over inang armas lutang nga inyo nga ginasurrender, no? Kay kung may armas lutang, kita kamo abi nga ginahuputan, kadugang na isog nyo. Pero the moment nga makakomitar kamo sang sala, ginamit nyo pa ng armas nyo, nga wala na gani sang lisensya ay
lagot gid, no? Dako nga gahaol. Hindi lang para sa kaugalingon mo, kundi amo man ang Pamilya ninyo. pamilya ninyo. So mo na no ka disadvantage no. Kung baga ano lamang inay daw Ambalas. naka kita naka domino effect man gyapon no once nga ang aton sini nga umpisa sa pag-inom-inom ang kalabanan gani ang rason sa mga inaway mga bunanay ni ng mga kastiguhay ko isa is pag-inom-inom kag kuisban nakaresulta sa pagtiruhay no. So amo na panugyan naton sa aton sini nga mga pumulong Ilonggo nga mangin ano kita pagkapadulong ang Pasko no dapat peace and order ang aton sini nga ano mangimayara kita nga peace of mind likawan naton nga mag pinahubog dira sa bayan ninyo ang inyo sini nga mga pamilya miyembro sa inyo sini nga pamilya especially kung mga minor bala mga kabataan amo na ang mga disgrasya sa mga inaway mga sumbaganay mga kastiguhay tiruhay bunanay kag subong man pati disgrasya sa dalonon ma'am ang bottom line is hinubog no siyempre kung hinubog ka na wala ka na sa imo sini nga paminsaro no sa imo sini nga amo na ba ang bal nila nga may mga tao abi kung isa mga ano kabuot man sa kung nakainom pero pang kung nakainom ang bal nila nga nagatig baliw o nagagawa sa ila sini nga lawas no Nagijab minagani kung kainom ka mo ibutang lang ya sa tiyan, hindi pagpasakaon sa ulo. Kay iba na dayon ang ano, katigbaliw ka na dayon lain ang resulta. Kakadula mo nang balilo lang mga tao ko isang mga mabuot, kung wala na kainom pero nakainom ka ni bawara na kagwatan na ng abilidad. Tapos balon ka pa nila matapo or matabo na kaning insidente, balon ka pa nila nga wala isa ka balon sang ilang ginahimo. Hindi na ya rason niya biskan ka pa ubog balaan mo gid ko nung ginahimo mo, kaga mo lang nagaling ma-prone ka sa insidente no kag sa mga kabataan naman mga minor bala ma'am no why kita sang liwan sini nga basulon sang sining mga kisa mga kabdan sa mga minor man is because sa mga pagpabaya man sa mga ginikanan no so sa aton sa mga ginikanan no dapat mga responsable ka mo that's why gani pag umpisa sa pinamilya na gani dira na magasugod ang inyo sini nga responsibilidad sa inyo sini nga asawa kag subong man sa inyo sini mga kabataan kag samtang minor ini sila yara gyapon ninyo sa idalom sa inyo sini nga guidance kag pag agubay agod nga mapadako sila sa insakto kag mangin law abiding sila or mangin maayo nga pumuluyo sa aton sini nga komunidad. Yes, kay kami gapati this is a shared responsibility Yes. no hindi lang naton isalig sa kapulisan hindi lang naton isalig sa aton nga mga barangay officials dira sa LGU naton kita mismo mag-start sa aton pamilya. Kaya mo na kini pinaka-importante nga small unit sa aton sini nga komunidad ang pamilya no so mo na ka-importante kung once nga manami ang tanan nga pamilya sa aton sini nga komunidad sa aton sini nga barangay way na sa problemahon siguro man ang mga barangay officials naton kag ang inyo sini nga kapulisan although nga way man kita nagasiling nga kinahanglan gin or way na kita sang obrahon sa inyo nga mga pulis apang sa inyo pa lang nga level kung baga may mga problema kag may mga kinahanglan nga sa inyo nga level maaksyonan na temprano agon nga hindi na maglala kag makaresulta sang isa sini ka insidente kag krimen no Yes, kagapati ka man na Brother Erwin nga kung magano bala kung matawhay kung malinong ang inyong nga lugar bala damo na daga-invest makabawi kita sining aton nga pandemya no speaking of pandemya please miskan hindi kita magsalig-salig gihapon no miskan nubo ang kaso naton nga na record kahapon as of December 14 apat lang gid no Pasi, Lambuna, Concepcion, Ahoy amula na sila ang may duwa ka bago nga new COVID cases kag thanks God wala sang namatay nga gin-record kahapon no hindi kita magsalig-salig please observe gyapon ang minimum health standard protocol wearing of face mask kag social distancing sa gihapon ha ay nabalang may mga okasyon dira sa inyo. Ano lang gid, okay lang gid ay makinasadya. Pero syempre, kung pwede lang mga direct family lang gid likaw. Observe lang gyapon nato ng 50% nga kag 70%. Syempre kung social kamo ya aircon ang inyong venue. So observe lang 50% kag of course kung open area naman is 70% no kag kay syempre nga aton sini nga probinsya yara gyapon sa alert level 2 kag amo na bantayan naman naton galibwas ma'am no December 16 kung ano na bala kita nga level no kung alert level 2 bagya gyapon or mapanaw kita sa alert level 1 or basi mapasaka kita sa alert level 3 no so bantayan ninyong buwas kung ano na kita nga aton sini nga quarantine
or quarantine status no sa buwas nga adlaw diri sa probinsya sang Iloilo no. Kag of course no, magahatag man kita ma'am sang updates or mga tip no sa preparasyon sang sining pagsulod sang bagyo nga Odette no. Tungod nga gina-consider na ini nga tropical cyclone nga kumbaga medyo mapag-gross na no nga hangin nga magasulod diri sa Visayas area kag posible no nga malabayan ang aton sining probinsya sang Iloilo. No, according sa atong pag-asa, subong ginabantayan tanang ilang update alas 11 sa subong, no? Paging southern parts ng Visayas actually ang agyan sining aton bagyong Odette, pero hindi lang gid kita makapante. Please no, sa liwat sulito naton ang kumbalaan nyo nga medyo gutulo takilid ng balay nyo, inyo na ang adan bantingan higtanin nyo, butangan nyo sa mga pampabugat, bala para hindi apukon, kag kung ara ka mo sa lugar ng mga manubo, balang kung balaan nyo nga mga balahaon ka mo, mag-ano na lang ka mo, prepara na lang ka mo daan. Kung pwede man lang evacuate nga daan ka mo, samtang hangin-hangin pa lang, nag-ulan-ulan, tortality pa lang, hindi nyo na pagulaton nga na kumusang bahada, nga ginasuri, ginalingling na kumusang baha, no? Ano na nga daan, preparahan nyo na nga daan. Kag-expect man no nga, hindi lang nga sila nga mga ginabaan pirmi ha, kadamo sa mga lugar nga ginabaan nga unexpected, no? Unexpected. So dapat always mangin aligmat kita basta may mga bagyo ngayon sa mga landslide prone areas pagid, no? Preparahan nyo man dara basi kung yara ka mo ga-star sa mga dalong banglid bala dara. Kagang mga kahoy dara kung pwede man lang hingagawon nyo subong, pwede pa man mingagaw mapang tutuan lang, no? Kay kung mga dalag ko nagba bisa bawal naman na. Pag-iba na kamusag sanga bala sa mga kahoy, kumanta nyo balay nyo, napalimutan sa mga kahoy da. Paano sa nga or tapaanan nyo na lang, inyo na lang nga daan sang tapson. Kag syempre, kung pwede mag-stock na lang ka mga daan sa pagkaon, na bero uno pagkaon. Tanan kita ga pangabuyo nga hindi tani lang gid kita maapektuhan dire, pero tani lang mag-ano kita magprepare lang basi mag-burn out wala internet connection, mag-charge na kamo nga daan. Kag of course no nga aton sini nga kapublisan diri sa probinsya sang Iloilo no, alerto perme no kay mayara na kita ginahiwat sini nga yearly no or seasonal sini nga mga or mga Cymex kita nga ginahiwat sa sini mga kalamidad kagangay sini pagsulod sang bagyo or mga linog no. So sa bagyo sa subong ang aton sini mga municipal police stations no nakahanda naman, may mga search and rescue team na naka-ready no. Kag of course no diri sa aton sini nga provincial headquarters no mayara manina kag handa ginong inyo sini nga pulisan kag gusto ninyo basi kung may mga i-rescue dra sa inyo sini nga area no, o kuhaon nyo lang aton sini mga hotline number sa aton sini nga mga municipal police stations agod nga pwede ka mo ma-rescue sa gilayon kay nga aton sini nga mga interagency no nagatingob man no sa pagpangunaman sa aton sini nga mga provincial or mga local risk reduction and management council no or mga for sure nagprepara naman sila last week pa no. So muna namin DSWD tanan-tanan na mga agency naton kag kanami lang bala sa subong mamay because nga ang halos tanan nga mga municipality or mga kabanuhanan pa event sa city no, may mga na-establish nga mga mga risk reduction and management council no nga ready no sa tanan sini nga mga kalamidad nga nagapasulod sa aton sini nga probinsya kag sa aton sini nga pungsod. Yan, kung saan nabatian ninyo, no, may music na nga background sa among kay karon, simultaneous ang doning sang mga na-promote naton nga mga kapulisan. May 206 ka mga personnel dire sa Iloilo Police Provincial Office, anong dira mga Police Commission Officer no. Subong pa lang gina-congratulate na natin sila in advance. Kag of course no halos 30% no sang Police Regional Office 6 nga na-promote na naghalin sa dire sa Iloilo Police Provincial Office. So may ara pagit kita nga mga dugang mga updates ma'am. Kag syempre sa liwat kinapanawagan naton sa ngalan sang aton NTF-LCAC, RTF-LCAC, no kinapanawagan naton ang mga kaupdanan naton nga no na haylo, natunto, na disit, butigan no nga ara sa kabukiran sa subong, please lang pag-surrender na kamo basi. May ara pa dito nga mga na-include pa basi sa subong gani nga tsimpo mga samaron pa sa tong natabo sang December 1 dito sa Miagaw, Iloilo. Still hindi pa ulihi ang tanan, mag-surrender na lang kamo nga daan no. Pag lalo na ang aton nga Supreme Court nagpapanaog no, nag-acknowledge nga hindi man tanan nga provision digto, pero ina no hambal gani isang aton nga mga opisyales sang LCAC no. Ano di siyang LCAC? Ang Local Communist
armed conflict. armed conflict. Oh. Hindi nga para batuan sila, kundi tapuson ano na siya nang Tagaan i-end sa again, ano, na tagaan sa tagaan sa end. programa kag of course mm. tagaan sa nga rehabilitation ng aton Yes. sini nga mga pumuluyo nga hindi huling tanan sa nambala ni Ma'am gani kagina no nga hindi huling tanan because kung ara pa kamo sa ublag no ang aton sini nga gobyerno sa pagpanguna sa sini nga IA or interagency NTFL CAC nga ini nga may mga programa sila nga ginahatag no sa aton sini nga mga either member ka man dira or sympathizers ka man dira may mga programa dira nga for rehabilitation no nga which is nga kadamo sa mga incentives sa mga benefits kung member ka mo sa mga CTGs nga ini because nga aton nga gobyerno may ginagahatag sang financial kag of course sa mga programa para gid sa inyo sini nga rehabilitasyon agod nga magbalik ka mo sa mangin maayo sa aton sini nga community. Yes no kag mo yadto ang mga ano naton siguro ma'am may mara pakitang mga greetings ma'am. May atong mga updates kag accomplishment nga aton sini madulong sa Subungaga diri sa aton sini nga programa ang Kape kag Balita kag of course no sa tanan nga mga followers naton keep on sharing no sa Karon dali pag-like. no gina-announce samon may opening of lights. No, karon sa no hapon. may mga pre-judging na kita nga gihikot kahapon. No batian yung music no Christmas na Meron na kita nga diri background. sa Iloilo Police Provincial Office no ina siya sa pagsugata sa Misa de Gallo tomorrow. Yes. No. May ara pa kita okay pang aton nga internet. Okay Sige, pa, so no? siguro ano na lang doon ma-extra na kita mo. Oo. Kay medyo Kado, nagaano ang aton aton nga music, nagaano ga-fluctuate na ang siya. aton sini nga internet man no. So mo yatong madulong sa nga inyo sining mga kapulisan diri sa probinsya sang Iloilo sa mga updates kag accomplishment no sang inyo sining nga mga Ilocos Cups umpisa sang Lunes tob kahapon nga adlaw. No, nalipagid kami sa inyo padayon nga suporta para no mapamatin-an ining aton programa sang Iloilo Police Provincial Office ang addos Sang IPPO, ang Kape kag Balita no. So sa ngalan sa aton sini nga Provincial Director kag of course sa aton sini nga Provincial Director Police Colonel Galbert Guerrero kag of course ang inyo sini nga mga regular host diri no. Police Senior Master Sergeant Francisco Lindero Jr. Sa subong upod niyo sa Subungaga Police Corporal Erwin Magarso. Pag ako naman si Police Lieutenant Maria Fetupas Umiten. Inyo, masaligan.